Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahanin naman kita parte sa pahamot. Hini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Red for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Okay, imagine mo ni pag-o ka lang kabugtaw, tapos tugnaw sa guwa, kay ara ka sa bababukin, nagpabagyo ka, nagbakasyon ka. Tapos, naligo ka, nanghimos ka, i-spray mo ni siya sa imo, kag manaog ka, kag mamahaw upod sang inyo nga mga amigo. Kag nami ni siya simutan kay nga may kape ni siya, pangbugtaw. Tiyan mo na nga namin ni siya, kung tugnaw, kag bago ka lang kabugtaw o kung gusto mo mga iban nga tao makasimot-simo, mapukaw sila. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cranberry, grapefruit, Italian lemon. Baw, may ara siya cranberry, laka lang na bala, masimutan mo na siya. For the mid, we have saffron, kag sage. Kag for the base, we have amber, coffee, kag woodsy notes na may kape siya. Ti kundi kasadya, kag masimutan mo man ang amber, nga painit, kag may ara sa kahoy nga mga nota pa kung magmala na ang mga top notes na masimutan mo din ang kahoy kag ang kape. Te ang bako sinya pangtugnaw ni siya, ang angay nga temperatura para siya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Baw kanami gid sini nga pahamot, mapukaw ka gidya. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may mga pahamot ka mo nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Amo lang na, sa dason naman, bye-bye!